Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo kagyari nato ng mga top stories of the day. Today is August 22, 2025, Biyernes nga adlaw. Klase sa duwa ka mga LGU sa Southern Negros suspendido bangod sang ulan. CPSU campus sa Moises Padilla mapudayan sa pag-expand bangod sa problema sa porsyon sa kinatidugan sining nga duta. Bagyo Isang naglandfall na sa Kasiguran, Aurora. Senior citizen patay matapos ginlabo sa lalaki nga ginaligar, may diferensya sa pamensaron, suspect patay man sa labo. Kag sa good vibes, road trip ta kag mga pi sa sininga long weekend. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, una kita na sa balita sa lakat sang panahon. Bagyo nga isang ang naglandfall na kaina pero may isa pagid karon ka LPA yara sa guwa sang Philippine Area of Responsibility. As of 1 p.m. ang bagyo nga isang ang yara sa vicinity sang Quirino nga may kabaskogon nga 55 kilometers per hour kag may pagmadlos nga 90 kilometers per hour. Nagagiho ini northwestward nga direction nga may kadasigon nga 20 kilometers per hour. May mga probinsya sa Northern Luzon nga ginpaydalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Magatabok ang bagyo sa Northern Luzon sa masunod nga 12 oras ug magagwa sa West Philippine Sea karon sa gabi. Buwas sa agaw kun sa hapon, makagwa na ang bagyo isang sa Philippine Area of Responsibility. Pero may isa pa gid ka LPA sa gwa karon sa PAR nga ginamonitor ang pag-asa. May gamay pa ini nga tsansa nga mag-develop sa isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Samtang ang hangin habagat naman ang nagadala sang ulan sa western section sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Nalakip na diri ang Negros Island region kung saan nagaka-eksperyensyahan sa karon sa pila ka mga parte sang isla ang pag-ulan. Sa number 9, dengue death sa Negros Occidental, nadugangan sang isa. Sa report sa Provincial Health Office as of August 16, nagdangat na sa siyam ang dengue deaths sa Negros Occidental. Ang dengue cases naman, 4,093. Kung ipaanggid sa amuman nga period sang 2024, 28.91% ini nga mas mataas. May ara sang 11 to 20 years old nga age group ang pinakamadamo nga mga apektado sang dengue. May pinakamadamo ang dengue cases sa Bago City nga may 965 kag isa ang napatay. Gasunod naman ang La Carlota City nga may 391 cases. Ang Kabangkalan may 371 cases. San Carlos City 214 kag may isa ka patay. Kag sa Isabela naman may 171 cases kag duha ang patay. Padayon ang pagduso sang PHO sa mga komunidad nga may nga mangin matinlo sa palibot para malikawan ang balatian nga dala sang lamok. Sa number 7, si Vice Governor Jose Benito Alonso sa karon ang acting governor sa Negros Occidental. Si board member Genaro Alvarez naman, the fourth, ang acting vice governor. Inibase sa executive order nga ginpagwa ni Governor Eugenio C. Lacson nga yara sa official leave sumugod August 21 tubtub September 2. Sa executive order sa gobernador, nakasaad nga ang pag-designate nanday Alonso kag Alvarez nga nagapasiguro nga magapadayon ang pagpatuban sa basic ag social services sa probinsya. Ang ilang designation magalawig santo sa kanawigon sa official leave sa gobernador tubtub sa pagbalik sini. Depende kung diin ang mas temprano. Sa number 7, tatlo ka mga most wanted person sa Negros Island region, arestado sa PNP. Nadakop sang kapulisan ng top 1, 2 kag 3 nga most wanted person sa bilog ng Negros Island region matapos ang 17 ka tuig nga pagpanago na tiktikan sang otoridad ang lokasyon sa ginakabig top 1 most wanted sa bilog nga rehiyon. Ang akusado may kaso nga rape ang gikilala kay alias Topper, 41 anyos kag taga barangay Mayabon sa Zamboanguita, Negros Oriental. Siya ang nadakpan Huwebes nga adlaw sa barangay Ubos, Bayawan City, Negros Oriental pagi sa isa ka warrant of arrest. Samtang na-track man sang intelligence operatives
ang 23 anyos nga top 2 most wanted persons ang NIR sa Barangay Poblasyon, Banwa naman sa San Enrique sa Negros Occidental, Miyerkules nga adlaw. Ang akusado nga si alias Angelo ang ikasuhan hangot sa paghimulos sa iya anay nobya nga isa ka minor. Sa piyak nga bahay, nadakpan man ang top 3 most wanted person nga si alias Toto, 44 anyos, sa operation nga ginpatigayon sa Banwa sang La Castellanan, Negros Occidental. Ginapangita sa kapulisan si alias Toto sa sulod sang siyam ka tuig, may angot siya kaso nga murder. Ang akusado ay involbado sa pagbuno sa isa ka ilimnan sa Sagay City, Negros Occidental sang 2016. Sa number 6, isa ka lalaki nga napreso na sadto ang nakuhaan sa malapit sa 700,000 pesos nga balon sa suspected shabu sa Bacolod City. Dakop ang ginakabig high-value individual sa ginpatigawing nga buy-bust operation sa Purok Lubi, Barangay 3 sa Bacolod City. Huwebes nga adlaw, na-recover sa katapos ang City Drug Enforcement Unit ang 100 grams sang suspected shabu nga nagabalor sang 680,000 pesos. Sunod sa CBEU, ang 46 anyos nga sospek ang gikilala bilang si alias Beb ang nakaagi na preso sang tinalikdan nga tuig. Kaso nga pagbaligya kag paghupot sang illegal nga droga ang ipasaka batok sa iya. Sa number 5 naman, pagsulod sang isa ka kawatan sa isa ka balay sa Barangay Estefania sa Bacolod City, dakop sa CCTV. Makita sa closed-circuit television camera footage ang pagpanaog halin sa tricycle sang lalaki nga nagasuksok sang itom nga t-shirt kag puti nga shorts. Nagalakat ang lalaki, nagsulod sa bukas nga gate sang isa ka balay sa Fortune Town, Barangay Estefania sa Bacolod. Pagkaligad sa masobra 20 minutos, nagwa sa gate ang lalaki nga may bitbit na nga binagtong. Sunod sa tagbalay nga si Job Libahan, Besa, nadula sa iyang kwarto ang laptop, tablet, Bluetooth speaker, bag, charger, plancha kag kwarta. Nagdangat sa 10,000 to 15,000 pesos ang balor sa tanan nga mga ginaligar na kawat. Sunod sa tag-iya, puwersa nga ginbuksan ang portahan sa mga kwarto gamit ang kutsilyo nga yara sa kusina sa balay. Utod na ang punta sa kutsilyo sang makitaan ini isang tagbalay. Ulihin na sang nahibaluan sa tagbalay nga gisulod sila gali sang kawatan. Udto sang August 14 natabo ang insidente kag ipablatter pa ini sa tagbalay sa Police Station 4. Nagalaom si Besa nga madakpan ang lalaki bisan ini o kun na bisan nga hindi na mabalik pa ang iya nga mga gingkawat nga mga pagkabutang. Sa number 4 naman, isa ka senior citizen ang patay matapos ginlabo sang isa ka lalaki nga may diferensya sa pamensaron. Suspect patay man sa pagpanglabo. Patay 65 anyos nga si Silvino Romeo matapos ginlabo sang ila ka ingod balay nga ginaaligar may diferensya sa pamensaron sa sitio Kulikuli, Barangay Mabunaw, Baay City, Negros Oriental sang kahapon. Sa inisyal nga investigasyon sa Baay City PNP, ginatake sang suspect ang senior citizen, gani napilitan ini nga magbalos man. Nadala pa sa Baay District Hospital ang biktima apang patay na ini pag-abot sa ospital. Samtang ang suspect nga nabilin sa crime scene ang napatay man. Sa number 3, yara sa masobra sa 105 billion pesos ang proposed nga budget para sa Negros Island Region para sa 2026. Sunod sa kay 6th District Representative Mercedes Alvarez, ini ang nasabit na sa National Expenditure Program o kun NEP para sa fiscal year 2026. Base man sa 2026 NEP ang budget para sa Region 6, yara sa 198.7 billion pesos. Sa 2025, yara sa 236.5 billion ang budget sa Region 6 base sa General Appropriations Act o kun GAA sandig sa datos nga ginhatag ni Alvarez. Kung ipaanggid sa 2025, nagnubo ini sang 37.8 billion pesos sa karon. Ang Region 7 naman nga budget para sa 2026 ang yara sa 234.9 billion pesos. Kung ipaanggid sa 2025 budget, nagnubo ini sang 21.5 billion pesos.
Sa 2025 nga yara ini sa 256.52 billion pesos. Suno kay Alvarez, ang decrease appropriations para sa Region 6 kag Region 7 tuga sa pagsaylo sa Negros Occidental, Oriental kag Siquijor sa NIR. Sa tuanay, ang Negros Occidental kabahin sa Region 6 kag Oriental kag Siquijor naman kabahin sa Region 7. Pero kung tingbo naman ang budget para sa tatlo ka rehiyon, ang bilog nga kantidad nagapakita nga may increase. So matotal ini nagdangat sa 539.05 billion pesos. Ang Department of Budget and Management ang nakasubmit na sang 6.7 trillion pesos nga 2026 NEP sa House of Representatives na lakip na diri ang budget sa tatlo ka mga Visayas region. Sa number 2, CPSU Campus sa Moises Padilla ang ginabudayan sa karon sa pag-expand bangod sa ang problema sa duta nga ginatindugan sini. Pero ang University President nagapati nga masolusyonan gid ang ini nga problema. Yaring report. Sa 4.3 hectares nga duta ang ginatindugan sa Central Philippine State University Moises Padilla Campus, 2.3 hectares ang gindonate, kag 2 hectares ang napaidalom sa use of rock agreement sa pamilya Nazareno o kung ang paggamit sa duta sa sulod sang limitado lang nga panahon. Sa kaso sa CPSU, napulo ka tuig. 2017 pa nag-expire ang among agreement. Ang problema kay may mga school buildings nga nagatindog sa duta nga wala madonate. Parehos na lang sang admin building kag classrooms. Kung bawion gid man ang ini nga porsyon sang duta, may mga buildings nga madalasa. Sunod sa kay CPSU President Aladino Moraca, model campus ang Moises Padilla nga CPSU kay man ang mga classrooms fully air-conditioned. Partially naka-solar powered man ang eskwelahan. Pero hindi makapadayon ang ini nga proyekto nga mag-solarize ini bangod sang issue sa duta. Anong solar power dito, sir? Amat na na. Partially. Oo, amat na. Model, gitsa galing nga campus. Kasi palay subong, 20% na sa solar, ginasubsidize na ang electricity na. Sa Magalyon, pila ka percent na, sir, ang solar? Actually, may gamay kami nga model pero kuan kay bangon nag-conflict na nakuha namon ang It-freeze na investment kay gina-question man kami kung sagad ka invest nga hindi man settled ang duta. Isa na sa mga problem. Oo, hindi kaya ka full mo invest na. So, hindi ka bukas sige pa fully solar. Hindi, kung wala sang ownership, wala ka gid dyan. Di man ka-expand, ministra, sir. O amo nang aspects nga makuan ka makurdon ka nga dra ka lang kay Oo. you have to resolve all the land conflict para nga ang investment sunod-sunod. 920 ang populasyon sa Moises Padilla Campus. Sunod pa kay Moraca ang masubo diri. Kay bangod sa sini nga campus, natagaan sang higayon ang mga residente nga makatapos sa kolehiyo. Ang pagdula sang kolehiyo sa Moises Padilla nagakahulugan man sa pagkadula sang edukasyon sa among nga area kag pagbalik sa problema sa insureksyon. Subot silingon ang education. Dalangpan gid sa mga kakinahanglan nga makagraduate. Ang presence sa university dira tungod kay 920 da subong ang estudyante, dako gid ang bagay. Subot silingon ang mga lagyo tuya nga wala na gid sang makadtuan. Ang ila na gid last nga maeskwilahan nga makatapos sila is ang CPSU Moises Padilla. Amo na ginada, no? Kaya mo na ginaskwela. Kung bayaan na siya karon, maging imbalance ang support sa gobyerno sa pag-address sa problema. Example sa insurgency, kapobrehon, kapigaduhon, nga ang pamaagi na lang tani nga kung makatapos sila, amo ng pag-asa. Pero wala nagakadulaan sa paglaom si Moraca. Ang role ng LGU amo nga maghatag sa lugar para sa eskwelahan kag dugang nga pasilidad kung kinahanglan. Ang universidad naman ang magapadalagan sa eskwelahan. Bayaran na kuntani isang panguluang probinsyal ang pamilya Nazareno sa 25 million pesos para tigayon nga mahatag sa CPSU ang porsyon sang duta nga wala pa madonate sa ila. Pero wala ini matigayon bangod sa legal kag documentary requirements. Nagapati si Moraca nga ang ini nga problema makitaan gid sang solusyon. As President, kin-ensure ko sila nga hindi ka mo magkabalaka nga maapektuhan ang aton operations sa karon kay nga aman kasmo pamanisyo mo. So wala pa man sang tikang nga ginahimo na imani bawion or ano dara. So i-maximize nato ng oras nga ara kada and then under normal condition kiti ma-resolve naman ni sa lain nga pamaagi. Para sa iya, ang problema, ang labaw pa sa problema sa duta. Ang ini nga problema, magaresulta sa problema sa edukasyon kung hindi masolusyunan. Ngayon nagapati siya nga sa ulihi, mapangitaan gid ini sa kalubaran. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.
Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Provincial Disaster Risk Management Council ang sa karon yara sa heightened alert bangod sang bagyo nga Isang. Duwa ka mga local government units sa Southern Negros ang nagsuspend sang klase bangod sa maulanon nga panahon. Ang syudad sang Sipalay ay nag-cancel sang face-to-face klase sining adlaw kagang hinubaan naman nag-cancel man sang klase sining Biyernes sang hapon. Suno sa kay Junilo Bugtae, ang DRRMO coordinator sa Sipalay City, nagbunok ang ulan sa Sipalay sang kaagahon rason naging cancel ang klase. Padayon ang monitoring sa mga waterways sang syudad. Naging mabunok man ang ulan sa hinubaan. Kay nagpadulong na sa eskwelahan ang mga kabataan, gin pa kamaayo nga sang hapon na lamang ipatuman na pag-suspend sang klase suno sa kay Mayor Dafre Quillas o Condafre Liquias. Suno sa kay Irene Bel Plotenia, ang pamuno sang PDRRMO, naka-heightened alert sila. Magalumo na kalangitan kag mayara sang pagtupa sang ulan sa Northern Negros sa ilang monitoring. Sa Central Negros naman, mabunok ang ulan sa Hinigaran kag Pontevedra. Ginapaabot ang pag-ulan sa gihapon sa Southern Negros. Matamat man saka ang aton nga tubig sa aton nga mga main nga river system. Pero wala pa man ta reported nga mga flooded. Pero mo na nga nag-suspend ka mo classes. Yes, nag-suspend na lang si klase kay tiya mo to kagina daw straight gid nga more than 2 hours na buo sa nga ulan. Kagyari naman ang pangpabalo naman yung pangpa-good vibe sa inyo sining nga weekend. Long weekend kag nagapagwa na ang bagyo. Basi gusto nyo mag-road trip, kadto ta sa isa ka maisan sang una kag subong isa na kakapihan pero amo sini ang view sa inyo makitaan sa inyo nga mga screen. Kabukiran ang nagapalibot sa kapihan gani samtang nagainom-inom ka sang kape. Amo ni ang imo nga masaksihan. Ina naman buwas ang nagawan ta sa isa naman ka episode sang Tripping ni Romeng. Buwas kina-expect ang magagawa na sa Philippine Area of Responsibility si bagyo nga Isang, no? Pero ang habagat nagadalagid sang ulan sa Negros Island region so panilagtaan na isang aton nga weather antes maglagaw kanugon sang long weekend. Shout out anay subong nga hapon sa aton nga live viewers si Andre Tahunera. Good afternoon Digicast Negros, si Rubirosa Cordero Tumalban watching from Rodriguez Rizal. Maricon Gaboa Hayashi, good evening Digicast sa roaming from Japan. Si Ray Tuhaw Tinyosan, maayong hapon Digicast Negros NIR. Si Lynn Supero Binalon, ready afternoon everyone. Happy Tap Sanay Festival, Barangay Bata and happy long weekend ay fiesta sa bata. Wala kita na. Si Jumia Yap Janala, mabagyuhon nga hapon Digicast Negros kag Joy Roming. Nagatanaw diri sa Baguio City, halong kitatanan. Si Gloria Bantigay, good afternoon Sir Roming Subaldo, happy weekend. Rumel Mahilom Galio, maayong hapon Digicast Negros. Kagabi itong top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Subong adlaw, tugtub sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.